Kag sa Good Vibes, mga local artists nga anay sidewalk vendors sa Bacolod LGU nagaobra sang kapin 500 ka mga mascara souvenir items kada bulan. Ang ilang mga obra ang bugal nga ginapadala sa mga nagabisita nga national kag international leaders. May report si Nico Delfin. Daw showroom ang artist section sa sulod sang opisina sang City Cooperative and Livelihood Development Office sa Bacolod City Government Center kung diin makita ang mga dekalidad ng mga mascara souvenir items. Ang mga tokens kasubong sang mascara dolls, ref magnet, keychain ang himo mismo sa mga empleyado kag mga job order workers kasubong na lamang ni Michael Layon nga anay sidewalk vendor. Tungod sa kadamuon sa mga nagabisita sa syudad, nagalabot sa kapin 500 ka mga souvenir items ang masarangan mo obra ng daylayon kada bulan. Sa kung obligya kado ang time niya ikaw hawak man mo time. Pero office. But ang challenge syempre no kung vendor ka init ulan hindi ka sigurado ang imong benta. Pagka sideline ka Japan. Kisa Printation. Ang ilang mga obra among ginapadala ni Mayor Albi Benitez sa mga nagabisita, ilabi na sa mga national kag international leaders kag mga dignitaries. Inima na ginapabalon nga mga pasalubong package. Happy man niya makalabot ang obra na sa iban niya. Palipay na mo ng mga ambasador, mga bisita niya. Ginsiling ni Jonathan Cachila, supervisor sang artist section, dako ang na-save sa Bacolod LGU sa mga souvenir items nga sadtuanay ginapamakal nila sa mga local suppliers. Makasave ta ang city, makasave kasi kung magbakal ta sa gwa, medyo mahal na daw amo na siyang ang diriya materials lang aton tapos di ma-create naman naton from scratch to finish kung anong mga souvenir items ang gusto ni Mayor daw na. Ginakalipay ni Layon kag sang iya mga kaupdanan sa CCLDO nga bilang mga artist. Natigayon sila nga nakakita sang trabaho bilang mga job order workers nga nagabulig sa pagpasanyog sang local promotion sang tourism industry. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.